Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition na karon nga adlaw Martes sa Hulyo 21 tuig 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Syudad sang Iloilo kag Bacolod magasirasang borders kasunod sa padayon nga pagsaka sang COVID-19 cases. Quarantine facility sa Banwa sang Ilog temporaryo ginsiradaan. Sa balita national, school officials pwede na maka-apply para sa face-to-face classes sa mga lugar na ginakabig low-risk areas. FDA gina-discourage ang paggamit sang valve mask. Kag sa aton balita international, California nakarecord sang malapit 12,000 ka kaso sang COVID-19. Ginakabig man pinakataas nga increase halin sa nag-umpisa ang pandemic. Sa sports balita, practice sa mga PBA teams madelay sunod sa liga. Kag sa aton balita entertainment, Miss Universe 2018 Catriona Gray ginako nga magkarelasyon na sila ni Sam Milby antes pa gin-reveal sang aktor ang balita sa Instagram sa tungbulan sang Mayo. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gilamang sini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakahintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Parehas sa ginmando nanday Iloilo City Mayor Jerry Triañas kag Bacolod City Mayor Bing Leonardia ang pagpasira sang borders kasunod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Epektibo las 11:59 karon sa gabi magasira ang borders sang syudad sa mga pasaherong gikan sa syudad sang Iloilo, probinsya sang Iloilo, Bugos nga Panay kag isla sang Guimarasa. Ang syudad sang Iloilo ang magapatuman man sa pagsira sa nga borders sa mga pasahero halin sa may syudad sa Bacolod, Negros Occidental kag Negros Oriental umpisa buwas nga adlaw Hulyo 22. Samtang hindi naman maapektuhan sa mando sang duwa sang mga alkalde ang movement sang essential goods kag cargos. Ginarespeto ni Vice Mayor Elcida Familiaran ang desisyon ni Iloilo Mayor Jerry Triañas nga pagsira sang borders sa nga Iloilo para sa mga taga Negros Occidental, Negros Oriental kag Bacolod. So nagkafamilyaran ang chairman sa Bacolod IATF
Ang tikang ni Trinyas ang para sa kayuhan sang tanan kasunod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Nagpanugyan naman si pamilyaran sa tanan nga magpangamuyo para hindi mangin pareho sa Cebu ang sitwasyon sang Bacolod. Sunod kay pamilyaran para sa iya, mayara na sang local transmission sa syudad kasunod nga may mga non-LSI kag non-OFW nga nagpositibo sa virus. Dugang pa sa BC Alcalde, kakulubaan man ang pagpositibo sa virus sa mga healthcare workers nga kalabanan nga yara sa medical field. Samtang, ginabi-abi naman ni pamilyaran ang papagwasang statement sa Riverside Medical Center Incorporated nga puno na ang ilaging designar nga COVID-19 isolation rooms para mapahibalo ang publiko. Wala na sang biyahe ang mga fast craft, iban pa nga passenger vessel sumugod bus nga adlaw Hulyo 22 kasunod sang mando agin papanaog Nanday Bacolod Mayor Bing Lonaldia kag Iloilo City Mayor Jerry Tranyasa nga sirada ng border sang syudad sa Bacolod kag Iloilo. Gidpahayag ni Philippine Coast Guard Commander Negros Occidental Johnson Benhamina bilang pagsunod sa mando sang lokal nga panguluhan sang duha ka mga LGUs, automatic na nga mag-untat ang biyahe sa mga fast craft kag iban pa nga passenger vessels Suno kay Benjamin, magapadayo naman ang biyahe sa mga cargo vessels kami lamang sang roll-on, roll-off o konroro para sa mga essential goods and services. Nagpanugyan si Benjamin sa iya mga personnel agud hugton ang pagbantay sa border batok sa mga persona nga nagaplano nga magsulod sa Bacolod City. Magapabili naman ang pagpatigayon sang seaborne patrol sang Philippine Coast Guard. Samtang gin kasubo sa nga mga shipping lines ang pagsira sa mga border sa syudad sa Bacolod kag Iloilo nga nagresulta naman sa pag-untat sa biyahe sa mga passenger vessels. Sunod kay Frank Carbon sang Wisam Express, isa sa direktang maapektuhan sini ang mga empleyado sa mga shipping lines. Nagapati naman si Carbon nga bangod sa pagbalik sadto sang biyahe, amat-amat nga nagsanyog ang ekonomiya sang duha ka mga lugar. Nagalaom si Carbon nga temporaryo lamang ang pagpasira sa mga border. Sa dugang pang balita lokal, temporaryo nga pagasiradaan sa lokal nga panguluhan sang Ilog Negros Occidental ang gindesignar nga quarantine facility sa may Ilog Elementary School umpisa subong daw Hulyo 21. Suno kay Iloilo o kon Ilog Municipal Health Office sa tuyo sini nga gud mahatagan sang higayon ang mga engineers kag personal sini nga makapatigayon sang inspection kag makapahamtang sang dugang nga pasilidad para mapaayo ang pag-akomodar sa mga local stranded individuals kag returning residents. Suno sa IMHO ang mga returning residents nga rin sa high-risk areas pareho sang Manila kag Cebu ang temporaryo nga pagadalon sa barangay isolation centers. Ang mga residente naman nga malapit sa eskwelahan sa barangay 1 kag 2 ang saylohon sa iban nga barangay kung hindi masarangan nga maakomodar sang main isolation facility malapit sa Anduluan National High School Extension Campus. Panugyan sang IMHO sa publiko nga magpag-angot sila tatapana antes nga mag-finalize sang travel plans. Gin-disinfect sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRMO ang Old City Hall kay Bacolod Arts and Youth Sports sa Conbay Center kay nasang hapon. Sunod kay Executive Assistant Jomari Vargas, nagmando si Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga gilayon nga magpatigayon sang disinfection matapos nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka utility worker sang syudad. Ang 16 ka mga opisina nga nahamtang sa Old City Hall ang ginpatigayunan sang disinfection. Dugang pa niya Vargas apisar nga wala pa may baluan kundi nagkakato ang nagpositibong empleyado, luyag lamang makasiguro sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:24, Action Radio Philippine Standard Time. DTX 500 mga kaksyon, hindi magkalipat ka maginom sang DTX 500. Ang DTX 500 may tatlo ka mga anti-diabetic properties sa charanting nga panubo sang glucose sa VC nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Pag DTX 500 capsule sa kada adlaw, ang produkto nga DTX 500 ang pwede nang ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balaya. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Sa aton mga ka-aksyon,
Una sa aksyon! Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gilamang sini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahitangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Una sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones nga pwede na maka-apply ang mga school officials ang limited face-to-face classes sa mga lugar nga makabig low-risk areas sa ilang COVID-19 situation. Sa press briefing subong adlaw, ginpahayag ni Briones nga sarang ma-forward sa mga opisyal ang ilang pangabay sa mga regional directors sa Department of Education. Ginpathag ni Briones nga ang mga school officials kag regional directors ang nakahibalo sa ginasining sitwasyon ang sa COVID-19 cases. Lakip man ang kapasidad sa mga school facilities. Ang mga request ang pag-aprobahan sang regional directors sa giniang iga-review sang DepEd. Sa libluan nga una na ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang proposal sang DepEd nga limited face-to-face classes. Pero sunod sa Malacanang, ini ang mag-uumpisa pa sa Enero tuig 2021 kag subject sa mga kondisyon nga italana sang gobyerno nasyonal. Gina-discourage sang Food and Drug Administration ang paggamit sa mga publiko sa valve mask ilabi na sa mga sarado nga lugar sa rason nga hindi ini makabulig sa pagpugong sa paglaptas ng COVID-19. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, ang valve mask mahimo lang gamiton sa open area o kung ang tao may distansya nga 1-2 ka metro. Dugang pa ni Domingo, may pila ka hospital nga ginadumili ang paggamit sa mga sahi nga mask sa mga pasyente tungod mas vulnerable sa virus. Palayag pa ni Domingo, madamo nga valve mask ang hindi rehistrado bilang medical device tungod gindisenyo ini para sa industrial use kaangay sa mga construction workers kag panday. Samtang badayon naman ang plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-deliver sa ikalimang State of the Nation address physically sa batasang pambansa apisar nga may mga COVID-19 cases nga na-report sa Kongreso. Sa televised briefing subong adlaw, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque ang presensya ni Duterte ang maghahatag sang mensahe nga padayunon ng pagpangabuhi apisar nga may COVID-19. Kapin 18 ka mga empleyado sa House of Representatives ang naga-positibo sa COVID-19. Nakaangkod man sang infection ng sa empleyado gikan sa Presidential Communications Operations Office. Ginpahayag sa abogado ni Senator Leila de Lima nga hindi maka-apekto sa kaso sa nga kliyente ang kamatayon sa high-profile inmate nga si JB Sebastian nga isa sa nag-akusar sa senadora may kang tanan sa illegal drugs. Suno kay Attorney Bonita Cardona, patay man o kung buhi ang naghimo-himo sa akusasyon sa senador, hindi ini makapabag-o sa kamatuoran nga tanan nga alegasyon batok sa iya kliyente ang pulos kabutigan. Una dirigin kumpirmar sa Department of Justice nga napatay si Sebastian bangod sa COVID-19 kag nagmando nga imbestigahan ang hinali nga kamatayon sa mga high-profile inmates sa National Penitentiary nga tanan ginaangot sa virus. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 33 Action Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Nasa aksyon! Kag sa atong balita international, naglabot sa 11,800 ang panibagong kaso sa COVID-19 sa California sunod sa tali sa Reuters. Kasunod nga ang Trump administration ginadaso sa gihapon nga magbukas ang klase agud nga makabulig sa mga negosyo nga makabalik sa normal. Kung i-categorize ang California bilang pungsod, ika-5 ini sa bugos nga kalibutan nga may madamo nga kaso sang virus nga malapit na sa 400,000 sunod sa United States, Brazil, India kag Russia. Ini ang pinakauna nga kahigayunan nga naka-record sa mas sobra 10,000 ka panibago nga kaso ang California. Una sa balita, una sa aksyon!
Sa sports balita, hindi pa sa karon makabalik sa pag-practice ang mga PBA teams. Sa una gin-announce ni PBA Commissioner Willie Marshall nga posible buwas nga daw Hulyo 22 magabalik ang training sa mga teams pero ini ang madelay sang pila ka adlaw. Base man sa report sa PBA website, ini kasulod nga nagahulat pa ang PBA sang go signal gikan sa gobyerno pagisi sa ka-joint administrative order gikan sa Games and Amusements Board o CONGAB, DOH kag Philippine Sports Commission. Sa nabaluan, ginpapanaugan na sang PBA sang pinalidad ang Blackwater Elite Team. Bangod, nagbalik na sa ilang training session sa... Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, ginako ni Miss Universe 2018 Catriona Gray nga siya kag si Sam Millie ang magkarelasyon na antes pa man gen-reveal sang aktor ang balita sa Instagram sa tungbulan sang Mayo. Suno kay Catriona, nagapasalamat ini sa suporta sang aktor sa tanan niya ginhimo kag nagbulig pa sa iya nga cause work. Sang weekend, nangin unod sang balita si Catriona kag Sam angod sa pila ka revelasyon sang ex-boyfriend sa Miss Universe. Sa piyak ka mahangin nagpagawa naman sang statement nga naga-suporta si Sam para kay Catriona matapos nag-issue sang warning sa publiko ang abogado ni Cat angod sa peke nga litrato sini nga nagalapta online. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 41 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Hulyo 21 tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensive. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.